Mga takatapos na sa 14 kadlaw nga quarantine kag wala na sang sintomas ang COVID-19, hindi na pagpaidalong pa sa reswabbing. DCPO kag NOCPO nadugangan sang tig-isa ka personal nga nagpositibo sa COVID-19. Sa mga balita nasyonal, mass testing sa mga manunudlo ginaduso ni Vice President Robredo. Kongreso ginapalukar sang 5 billion pesos halin sa pondo sang Bayanihan 2 para sa pag-hire sang contact tracers. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Agosto 14, tuig 2020. Ang inyong news team, Action and Defensor. kag Action Boy Duran, ang mga balita lokal pagkarapos lamang sini. So, good morning sa liwat sa aton mga ka-aksyon. Welcome sa aton man nga Facebook Live. Sa mga nagapatamyaw sa subong iya nga aga, good morning, good morning. Welcome sa Balitang Bayan numero 1. Subong man nga adlaw sa nga Biyernes. So, diri na kita Action Boy sa mga nagpadala na sa ilaman nga mga mensahe sa kay Poing ni sa Poing Go. Good morning, everyone. Ano pizza mo? 14. 14, okay. Oo, buwas 15. Okay. Buwas 15, buwas daw obligado na ang pagsuksok sa paggamit pag-action na boys ang face shield. So, bakal preparar na lang daan sa karon kay para hindi ka madakpan. Sa kay Michael Camalo, na good morning, nagapamati kami diri sa Shell Tangob Action Boy. Sige, salamat Ged. Sa kay Angie Jimeno Halandune, good morning Action Radio and keep safe. Ikaw man dira halong-halong. Sa kay Gracia Hareta Horvidalia, good morning Action Radio, now watching from Silay. Please greet us here. O sige, ginatamyaw ka mo dira namon sa kay Gracia Hareta Horvidalia kag sa imo man dira pamilya nga naga-monitor sa subong iya nga aga. Sa kay Michael Joseph Hilado, ngayong aga Action Boy kag sa tanan nga nagapamati kag nagalantaw, stay healthy, stay safe and stay home lang sa tanan, and God bless. Sa kay Cory Vidaha, morning mga suki. Do ko bang ganyan sing Action Boy, mga suki na tawag. Suki na sa kadaga. Very good. Sa kay President, good morning. Good morning kuno sa iya Vice President kay Rejan Tan Villalon kag sa Energy Fans Club Bugtaw na. Bugtaw na kuno Sa kay Mike Javier, good morning Action Radio, Action Boy and Action Aunt. Tamyaw ko lang pamilya Aligin sa Barangay Sumag. Sa kay Bert Hirapusco Caraballo, good morning Action Aunt and Action Boy. Monitor lang kami diri sa Hutuda, Handumanan. Diri ko po ma-end sa kay Alex Puentes. Ikaw naman da. Sige, sa kay James Kadalman, good morning Action Radio, Action Aunt. Ginatamyaw ko na gali ang family Kadalman. Kag sa kay Evelyn Cantolino, good morning man, Evelyn Duca Cantolino. Sa mga taga-barangay Yubo Galibla, dira sa Bais, sa La Carlota, tuwing kanto. Kapag ka to, dito sa Kwan, sa Bais, why no? Wala. Good morning dira, later, matamyaw kita karon sa mga pila naton ka mga avid listeners dira sa may barangay Yubo sa siyudad sa La Carlota. Good morning man, halin kay MJ Lanistosa Bendol, watching from Dubai. Kag kay Manjo Arnejo, morning mga ka-action siling niya, kag may aga, salamat sa imong pag-upo diri sa aton nga pagpangalagad, no? Sa kay Viola Baloyo Eras, kumusta ka na? Daw wala nakapakita. Ano na man? Daw wala pa sa kapakita sa amon. Kay daga kwan sa guroy, pahuway-huway siguro ay, no? Anyway, dira man sa kay Maninay Bingbing La Chica Bla, good morning. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Sa kay Jen Buerom, kag kay kumpare ko Arlene Buerom, good morning. So, ang iba naton karon naman dugay-dugay kay Raydan Velasco, good morning lang. Sa parokya ni Dolfo.
action na boys sa police station number 6 aga pa sila nag-monitor. Good Sige. morning. Good morning sa taga Police Station 6, no? Good morning na sa inyo mga sir. Standby na kita mga ka-aksyon sa ating mga balita lokal diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Aksyon Balitang Bayan numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sang mga balita lokal. Ginanunsyo ni Bacolod City Vice Mayor Alcid Familiaran nga hindi na pag-ipaidalon sa reswabbing ang mga pasyente nga nakatapos na sa 14 kadlaw nga mandatory quarantine kag wala na sang ginabatyag nga sintomas ang COVID-19. Sa interview sa Action Hotline, ginpahag ni Familiaran, chair sa Bacolod Interagency Task Force, ang nasambit nga tikang ginasaad sa Memorandum Circular sa Department of Health. Duga pa ni Familiaran, tuyo siniya gud mapaganagan ang kanamuon sa individual nga nagapabilin sa mga quarantine centers sa pihak nga wala na sang ginabatyag nga sintomas ang masakit. Samtang ginpahag ni Familiaran nga mga sapol si Bacolod City Mayor Evilio Lunardia sa mga opisyal sa City Health Office agud talakayon ang ining memorandum kang ang isyu angot sa problema sa mga healthcare workers nga overwork na sa trabaho. Si karon si Mayor may meeting sa mga doctors, may kuha na may DOH circular. After 14 days, hindi na kinangan nga reswab, wala ka man ng symptoms po dito. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Mayor Alcid Familiaran. Nagabati naman si Bacolod City IATF Chairman kag Vice Mayor Alcid Familiaran nga posible masobra sa tunga sang 61 ka barangay sa syudad ang may na-record nga local cases ng COVID-19. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag sang Vice Alcalde nga estimated pa lamang ang iya apang sa karon madamo nga mga nagpositibo sa COVID-19 ang nagahunat pa nga kuwaon sang City Health Office sila purian agudalon sa quarantine center. Suno kay Familiaran, ginauna puwa ang mga pasyente nga nagabatsyag sang sintomas ang masakit kagilayon nga ginadala sa hospital. Dugang pa ni Familiaran, isa sa ginaproblema sang syudad kun puno ang hospital bangod mapilitan nga dalon ang pasyente sa quarantine facility. Mga more than half of our barangays may mga positive cases na locally transmitted cases. Ako lang estimate, wala ko exact figures, but my estimate is more than that. Ang dugang nga pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Alcid Familiaran. Sa ibang baraton ng mga balita lokal, ginkumpirmar ni Police Lieutenant Jonito Pastrana, ang hepe sa Police Station 9, nga isa niya ka-pulis ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Pastrana, nagwa ang resulta sa swab test atong Miyerkules, Agosto 12. Magluwas sa sining personnel na positibo man sa COVID-19 ang Iloy sini kag duha ka utod nga ang isa ka policeman nga assigned sa admin office ng Bacolod City Police Office. Suno kay Pastrana, wala sang dapat kabalakan ang pumuluyo nga ilan sa kupan bangod on leave ang pulis nga nagpositibo sa masakit. Suno kay Pastrana, wala sa may ginabatyag ang mga personnel kag padayon na ilang serbisyo. Duga pa ni Pastrana, naka-home quarantine ang pamilya sa iya personnel nga nagpositibo. Samtang gin-disinfect na sang Bacolod DRRMO ang Police Station 9. Swab dito sa Pisa City, dira sa may base center. Okay. So, ang result, alleged nagwa kagapon. So, confirm nga nagpositibo siya, pati na ang nga nanay, ang duwa niya pagkikautod ng babae. Ang utod yun ng babae, pulis man na, dira naman sa atin nga na sa court. Si Lieutenant Junito Pastrana sa Police Station 9.
Na-record naman sa ikaduha o kung sang ikaduha nga positibo sa COVID-19 ang Negros Occidental Police Provincial Office. Suno kay NOCPO spokesperson Police Major Edison Garcia Jr., isa ka patrolman ang panibago nga nagpositibo kag na-deploy sa hotel nga ginhimo nga quarantine facility. Dugong pa ni Garcia, ginapatihan nga dito nakuha sa pasyente ang kagaw. Nagnegatibo naman ang mga kaupdanan sini nga mga pulis. Asymptomatic ang pasyente kag nagapaayo na sa karon sa quarantine facility. Sa madumduman, una man nga nagpositibo sa ang na-assign man sa hotel nga may mga negrense OFWs. Nagpanugyan si Garcia sa iman nga kapulisan nga maghalong sa karon nga may pandemic. Nadugangan sang 15 ka bago nga mga COVID-19 cases ang siyudad sang Bacolod samtang anom naman ang nagdugang sa Negros Occidental. Sa pinakauli nga datos sa paggawa sang DOH, nagdangat sa 110 ang bagong COVID-19 cases sa Western Visayas. Pinakamadamong nga bagong kasong na record sa siyudad sang Iloilo nga may 60, sunod din ang probinsya sang Iloilo nga may 26, siyudad sa Bacolod 15, Negros Occidental 6 kag Capiz nga may 2. Ang Western Visayas may kabilugan na nga 2,519 ka COVID-19 cases, 1,323 ang aktibo nga kaso kag 1,165 na ang naka-recover. Nagapakita sa records ng DOH nga 89.92% sa mga kaso sa Western Visayas ang asymptomatic. 8.10% ang may influenza-like illnesses kag 1.97% ang may severe acute respiratory infection. Naka-recover sa COVID-19 ang 24 ka mga nagrense nga COVID-19 patients samtang may 5 ka bago nga nagamayo naman sa masakit sa syudad sa Bacolod. Sa ginpagwa nga datos ng Department of Health, may 43 tanan ang bago nga naka-recover sa masakit sa Region 6. Sa Negros Occidental, may 19 ka mga nagrense OFWs nga nag-ayo sa masakit, 4 ang locally stranded, kag isa ang local case. Sa Bacolod City, 3 naman ka LSI ang naka-recover, isa ang OFW, kag isa ka local case. Ginapangabay naman ni General Alliance of Workers Association o kung gawa Secretary General Winnie Sancho sa mga employers na kung mahimo sila lamang ang mag-provide ng face shield para sa mga empleyado. Una diri gina-requires ang doli nga umpisa Agosto 15, ang mga empleyado dapat magasuksok na sang face shield, magluwas pa sa face mask. Ginpahayag ni Sancho nga wala siya nagapamatok sa mga lihok bangod ikaayong lawas ang publiko ang ginambalan. Ang problema lamang suno siya bangod maka-apekto ini sa mga empleyado. Ilamin na kung magamay ang lesweldo ginakuha bangod sa flexible working arrangement nga ginapatuman sa karon. Nagalaom si Sancho nga pamatian sa mga employers ang ila sining appeal para sa interes sang mga empleyado. Sa katapusan nga balita lokal, nagluntad ang isa ka engkwentro sa tunga sang Philippine Army kag ginalagar miyembro sang New People's Army kahapon sang aga sa sitio Uway-Uway, Barangay Quintanaremo, Banwa sang Moises Padilla. Suno kay 3rd Infantry Brigade Commander Army Colonel Inocencio Pasaporte, nagpatigayon sang combat operation mga katapos sang 62nd Infantry Battalion matapos makabaton sang report gikan sa mga pumuluyo nga nagapangayo-kayo sa nga pagkaon ng mga katapos sang NPA sa lugar. Naglawig sa mas sobra 15 minutos ang pagbayluhan ay sang lupok. Kinabulubanta naman nga napulo tubtoba 15 ka mga armado ang nakaengkwentro sang army. Sa report nga nabato ni Pasaporte, nagikan sa encounter site, may mga dugo nga nakitaan sa dalan nga ginapatihan, ginagyan sa mga rebeldes sa nga nagpalagyo. Wala naman sang pilason sa bahin sa 62nd IB kag na-recover sa lugar ang duha ka mga kaldero nga may unod pa nga kanon, cellphones, flashlight kag personal nga mga gamit. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Sa aton mga ka-aksyon sa problema natin bala sa
Mass testing sa mga manunudlo ginaduso ni Vice President Robredo. Samtang Kongreso ginapalukar sang 5 kabilyon ka pesos alin sa pondo sang Bayanihan 2 para sa pag-hire sa mga contact tracers. Ang detalye sang mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Life extension. Sige. Good morning, liwat sa aton nga mga kaaksyon. Ami Rivera Coral, good morning. Good morning gali kay City Administrator M. Ang. May Good aga, morning, ma'am. City Ad. Gawpod sa aton man nga pangalagad, no? Sa kay kumari ko Almira Bourbon Torres, no? Nga subong gina-quarantine. Gina-quarantine na kaya ang bago hospital ba yung nagkuhan? Nagsiraan ay temporaryo. Tiinis sila dugay na sila yung mga staff sa kuan sila mo sa laboratory department sila mo. Nagadugay na sila yung sila yung mo sang head sa laboratory department, no? So good morning dira sa matagal laboratory department sang Bago City Hospital. Sa kaimigo natin Roberto One Ball Gallo, good morning man. Sakay Suzette Plomeda, good morning, Action Boy. Naglayo ka na eh. Ha? Dito Hindi pa tayo. sunod ta ni. Pasunod. Sa pinaka-end, iya ka Station 6. Biko na pasunod ka lang sa dalom mo. Sige, go. Sakay M. Joy Lanistosa Bindol. Nakatapos na na. Siya din na Sakay Raydan Velasco, good morning. Good morning, parokya ni Dolfo. Keep safe, everyone. Sakay Zea Marie Valle, good morning, Action na Radyo Patamyaw sa family Victoriano. Ilabi na gid sa mama ko kay Ofelia Victoriano. Salamat and keep safe gid sa tanan from Qatar. Sakay Frailina Tiamtikar, good morning man. Sakay Rose Napaton, good morning. Ginatamyaw yun na lang dayon ang family na paton sang Lopwas Village, Barangay Estefania. Thanks and God bless man. Kay Evelyn Catalogo, good morning. Watching live man Connection Boy sa Mansilingan. Kay Ma'am Jean Oy Cesar, good morning. Sa kay Bert Herapusco Caraballo. Tawagin ko no ang hambal ni Vice. Tinduwa tong hambal ni Vice mo din tuman. Kay Kagawad Melchor King Rombines, may agaman. Hindi na tumalag. Sige. Sa hinubaan. Sige. Sa kay Helen Was na Action Boy, good morning man. Kay Margie Alegre Vasquez, nagalantaw sila kuno sa Santa Fe. Ginagreet niya sa buong ang birthday ni Brian Eduardo. Happy birthday, Brian Eduardo. Karon yan lang. God bless you all. Sakay, okay man ba nasa Mayo? Bunag, gid sa Connection Boy, nagpahigad gid siya to say good morning. Thank you, good ma'am. Good morning man dira sa imo. Have a wonderful weekend lang sa inyo dira. I can text and drive here. Red Farm Bawal keep safe everyone and God bless. Sige, salamat man ma'am. Sakay Mara Luna, good morning. Sakay Oliva Prado Gargaritano, good morning Action Boy and Action Ann. Good morning man dira sa imo. Habol mo pa ko. Sakay Jonah Gion, good morning. Sakay Diana Perez, good morning man. Lian Tadena, good morning. Labayan Eduardo Jr., mayong aga watching live sa Doña Juliana. Kay Jocelyn Arisivita Olac, mayong aga. Kay Mercy Aguado, good morning. Nagmatigan ako sa programa sa Action Radio diri sa Imos, Cavite. Inatamyaw niya sa sinanay Perla kag Jane Gildores sa boundary sa Sumag kag si Papa Boy Solatorio sa Purok Fatima sa may Barangay Road. Sa kay Jera Balidio, family Albay kuno kag Tumado sa Humaylan. Good morning. Merly Gonzaga kay Josie Adolim. Mangkot ko tani ko may biyahe ang Fast Cat Bacolod to Iloilo. Wala kay cancel pag Japan. kuan pa kita ginsiraan ang border sa Bacolod yung Iloilo. So wala mga biyahe anay sa pa Iloilo. Sa at the same manner nga wala man sang biyahe Iloilo to Bacolod. Bisan ang Dumangas ginsira no. Good luck. Good luck sa Portland Trail Blazer. Siling ni Migota One Ball Gallo. Kaabang-abang sigli ya. Sa kay bro ko Mike Hinolan Carbiliado, mayong agaman sa sa imong family, no? Sa pamilya Carbiliado, good morning. May panggali karon ang Portland Trail Blazer, i-update ko bla sang NBA blood bla actionan. Sige para mabalanta ang mga
kuan mga games bala. Kay gasugod na yan kahinampang na yan hampang ng NBA mo. Although siguro wala sila audience wala sila guro spectators. Pero gasugod na ang season sa NBA. Nami man talawon sa television mo, no? Boy mo. Sige, go ahead. Hasta na lang ko di sa katapusan mo man yung ginbasa. Ay, gali ka. Asala ka man. Nag-loading man di sa ako, no? Sige. So sa iba pa naton dira ka mga hindi ko makita. Ang iba lahat tingala kung ang way ga-appear ang ngalan, pero kung tanawon mo sa ulihi, ara ang mga ngalan nila no kanday Gingging Arroyo, good morning. Ga-prepare ni Zumba mo, ha? Sana Zumba, tapos kaon pansit. Muna yung routine na. Zumba, kaon din pansit. Rose Renner, may agaman. Okay, mga ka-aksyon, standby na kita sa atong dugang nga mga balita. No? Dahil sa Aksyon Balita, akong Balitang Bayan, numero 1. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:23. Detalye na sa mga balita lokal, akong balita nasyonal. Nanawagan si Vice President Leni Robredo sa Department of Education nga magpatigan sang mass testing sa mga manunudlo para sa COVID-19 kag magpain sang pondo para sa physical check-up kag bulong sa mga manunudlo. Nagpadala sang sulat ang Vice Presidente kay Education Secretary Leonor Briones kag ginpanugyan ang mass testing sa mga manunudlo kag dapat nahatag ang resulta antes magsugod ang klase. Sunod kay Robredo, ang DepEd may 29.5 bilyones pesos para sa rehabilitasyon sa mga school buildings karon nga tuig, apang hindi ini prioridad matapos ipatuman ang online classes. Sunod kay Robredo, ang pondo pwede mabakal sa makinanglan nga gadgets sa equipment para sa distance learning kag masolusyonan ang mga concern sa mga manunudlo. Sunod pa kay Robredo, ang DepEd ang nagpainman sang 700 milyones pesos para sa training sa mga manunudlo sa din kalabaran sa mga ang nagsilos na online. Bangod sini ang departamento ang makakinot sang travel kag lodging expenses nga pwede mo usar para sa COVID-19 test sang mga manunudlo. Ginadososan pila ka mga senador ang liwat nga pagpaisod sa pagbukas ng klase tubtub bulan sa Oktubre bangod dagapati nga hindi pa handa ang DepEd. Base sa records ng Department of Education nga ginpresentar sa Senado, wala nakalabot sa 50% ang pag-imprenta sa mga modules. Sunod kay DepEd Undersecretary ng Pomoceno Malaluan, ginapaabot nga maka-imprenta sa modules para sa unang nga 2 ka semana umpisa sa pagbukas ng klase sa Agosto 24. Ginpahayag ni DepEd Secretary Leonor Briones nga handa na sila nga sa pagbukas ng klase sa Agosto 24 bangod kun liwat ipaisol, hindi na malabot ang 220 days o kung na 220 class days nga gina-require sa idalom sa Republic Act No. 7797. Samtang, hindi kumbinsido si Senator Francis Tolentino bangod wala nagprepare ang DepEd sa implementing rules para sa RA 11480 o kunang act to lengthen the school calendar from 200 days to not more than 220 days. Gin pagkamalaot naman ni Senator Sherwin Gatchalian nga ginaduso sang DepEd ang pagbukas ng klase sa pihak nga nagapadayon ang pandemya. Gintugutan na sa Department of Education na pag-usar sang 50% sa mga government-run classrooms sa Metro Manila bilang isolation kag quarantine facilities. Ginpahayag ni Education Secretary Leonor Briones, mayara na sang agreement sa tuwas ng DOH Secretary Carlito Galvez kay sang National IATF nga usaron ang 50% sang mga classrooms sa National Capital Region bilang isolation o quarantine centers. Magalambot sa 17,910 ka mga classrooms ang usaron sang gobyerno kag mahimo nga magasaka pa sa tiyon nga magpasugot ang pribado nga mga eskwelahan nga gamito ng ilang nga pasilidad. Una, ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ang pag-convert sa mga classrooms bilang isolation facilities.
Wala pa sa pulisa ang Department of Education angod sa suwestyon sa pila ka mga mamaridha nga hindi maghatag sang bagsak nga grado sa mga estudyante sa pagpatuman sang distance learning. Sa Palace briefing, ginpahayag ni Education Secretary Leonor Briones, wala pa sila sang definitive policy bangod mas gina-prioridad nila nga ma-establisar ang padayon nga pag-eskwela sa mga estudyante. Ginpahayag ni Education Assistant Secretary Almatorio, ang DepEd ang nagapreparar sa interim guidelines para i-assess ang mga estudyante sa masunod nga school year. Suno kay Torio ang guidelines ang igapagwa sa tion nga matapos ang konsultasyon sa mga regional directors. Sunday Senate Majority Leader Juan Miguel Zubire kag Senator Bongo ang naghimo sang proposal nga hatagan ang tanan nga estudyante sang pasado nga grado para maibana ng stress kag pressure sa mga kabataan subong nga may pandemya. Nagapilar ang DILG sa Kongreso nga magpain sang 5 bilyones pesos gikan sa 162 bilyones pesos nga pondo sa idalom sang Bayanihan Act 2 para sa pagkuha kag training sa contact tracer sa pungsod. Base sa sulat ni Interior Secretary Eduardo Año ang ipadala kay Senate President Vicente Soto III kag Majority Leader Juan Miguel Zubire, ginaduso sila ang pagkuha sang 50,000 ka contact tracers umpisa sa bulan sa Setyembre. Suno kay Anyo, ini para malambot ang recommended ratio sa World Health Organization nga isa ka contact tracer para sa 800 ka matao. Sa karon mayara lamang sang 7,000 ka contact tracing teams ang pungsod o kung kapin 85,000 ka contact tracers. Sa itong Lunes, kinaprubahan sa House of Representatives sa ikatlo kag final nga pagbasa ang ginadusong nga Bayanihan 2 Law nga may 162 bilyones pesos nga pondo para sa COVID-19 response sa gobyerno. Nagdangat sa 147,526 ang COVID-19 cases sa Pilipinas matapos nadugangan sa bagong 4,002. Inina ang ikaduha nga adlaw nga ginreport sa DOH ang masobra 4,000 ka mga bagong mga kaso sa Pilipinas. Lakip sa mga lugar nga may madamo nga bagong mga kaso ang gikan sa Metro Manila, Laguna, probinsya sang Cebu, Rizal kag Cavite. Suno sa DOH, nagsaka sa 70,387 ang naka-recover sa masakit matapos nagdugang ang 1,403 ka mga bagong nga recoveries. May 23 naman ka mga bagong nga napatay bangod sa masakit o kung sa kabugusan nga 2,426. Ang Pilipinas may 74,713 ka mga active cases kag 91.2% diri ang may ginabatsyag nga mild symptoms. Ginpahayag sang DTI nga tubtob 2 ka milyon ka pesos ang pinalidad kon multa kung hindi pagsundon sa mga nagabaligya sang non-medical grade nga face shield. Ang suggested retail price nga 26 pesos tubtob 50 pesos. Sunod kay DTI Undersecretary Ruth Castelo, ilan naging pahibalo sa manatungdan nga negosyante ang SRP sang face shield. Duga pa ni Castelo, ang pinalidad sa akop ini sang Price Act bangod gindeklarar ini sang DOH nga basic commodity o kon essential goods. May minimum nga 5,000 pesos ang pinalidad kapag kapreso sang 5 tubtob 15 katuig bangod sa ginatawag nga profiteering. Sa itong Lunes, ginpormahan ni Health Secretary Francisco Duque III ang Department Order 0345 para sa SRP kag sakop sini ang mga non-medical grade nga face shields. Sa katapusan nga balita national, nagtukod ang NBI sa task force nga mag-imbestigar sa ginaligar korupsyon sa PhilHealth. Ang investigasyon sa task force sa PhilHealth ang ginalakipan sa audit sa PhilHealth finances kag lifestyle check sa mga opisyal kag empleyado sa ahensya. Suno sa NBI, ang task force ang ginabugusan sa mga agents na gikan sa anti-graft, anti-fraud kag computer crime division kag ang Special Action Unity Special Operations Group kag Digital Forensic Laboratory. Ini ang pamunuan ni NBI National Capital Region Director Cesar Bacani sa idalom sang supervision ni Deputy Directors Antonio Pagatpat kag Vicente de Guzman III. Magapahigangot naman ang NBI sa DOJ. Ginaimbestigahan sa karon ng PhilHealth tungod sa aligasyon sa isa ka empleyado nga nagresign angod sa ginaligar, anomalya angod sa interim reimbursement mechanism, pagbakal sa IT equipment, case rate system kag iban pa. Action Radio Philippines Standard Time, Las 6:30. Mga ka-aksyon, nakaibalo ka po bala
Inyong mamatian ang atong mga balita diri sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion. Upod ka aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa aksyon Balita Morning Edition. Upod ka po sa inyong news team. Action and Defensor. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.